Pagbulang, ginpanugutan na sang IATF sa mga lugar. Ngayara sa Idalum sa Modified General Community Quarantine o kung sa mas nubo pa, nga quarantine classification. Apang mga alkalde sa probinsya sang Iloilo wala pa makadesisyon kung ibalik ang operasyon sa Bulangan. Samta operasyon kontra iligal nga pauwak sa rehiyon, halin Marso, tubtob, Setyembre naglab-ot na sa 156. Yaring balitang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Live, Daryl! Said Kate Adrian, ginpamatian na sang National IATF ang madugay na ginahingyo sang mga bulangero nga pahanugutan ang legal nga pabulang sa mga lugar nga yara sa Idalum sang MGCQ. Umpisa ginpatuman ng community quarantine sang nagligad nga Marso, gindumilian man ang nanari-saring aktibidad kaangay sang bulang. Sa data sang Police Regional Office 6, umpisa Marso tubtob Setyembre sa mga tuig, 597 na ka mga individual ang naaresto sa bilog nga riyon bangod sa iligal nga pauwak. Madumduman nga may pila ka mga naghingyo nga liwat ibalik ang operasyon sang lehitimo nga bulangan kag sandig sa panibag-o nga mando sang National IATF, ginapahanugutan na ang pabulang sa mga lugar nga sa Idalum sang MGCQ. Apang paathag sang IATF ang mga LGU sa gihapon ang may pinal nga desisyon kung balaliwat pahanugutan ang operasyon sa mga lisensyado nga bulangan kag pasugtan ang pabulang. Pila sa alkalde sa probinsya may pagpang-alang-alang sa pagbalik operasyon sang bulangan. Pagbulang na gani, hindi na makontrol ang ginatawag ng mga 50% capacity. Hindi na makontrol ang suksok sang face mask, kaya pinagalyamara sila, gasinggitan, di paano ka suksok sang mask nila. Dugang pas ang iban nga alkalde, pamatian anay nila ang opinyon sa mga natungdan. Makonsult kami anay sa Amon Man Task Force, no? Kay bago pa malang. Oo. Kay parang opinion ko, medyo reflective. Sunod naman sa gobernador, pisar may go signal na dapat sa gihapon nga sundo ng mga nagakaigo nga health protocols agud makalikaw sa virus. Hindi lang siya nakasimple. May mga protocols pa. Wala sang audience, no online betting, kag may isa tatlo to mo. Kag ang punta na nga ginhatag man nila sa aton sa LGU ang final approval. Sa tion nga magbalik operasyon ng bulangan, handa naman nga magbulig sa pag-implementar sang health protocols ang puwersa sang kapulisan. There would be deployment of personnel kay ginaobra na siya naton nga daan, no. So there would be 2 to 3 or depende sa kada moon. Said sa karon partikular sa probinsya sang Iloilo, wala pa man sang formal nga nag-anunsyo nga magabalik operasyon na ang mga bulangan. Said? Daryl, anong reaksyon sa mga manugbulang kag mga alyamador sa ini nga development? Said pabor sila sa ini nga lihok, no, tungod kay madugay naman nila ini nga ginahingyo kag maangot ini sa industriya sang ekonomiya kag negosyo tungod man nga may sirkulasyon sang kwarta. Said? Nagamba si Gov nga bawal kunong online betting kung limitado ng kapasidad sa mga bulangan. Kag bawal man ang online betting, paano na lang to? Said ang ginbasehan sang provincial government nato na mo ang mandato nga halin sa National IATF nga wala sang live audience online o kun remote betting o kun live broadcast sang bulang kag ang dapat lang nga yara sa sulod sang bulangan mo ang tag-iya sang manok nga nagapusta ang mga tawo nga naga-operate gid sa sulod sang bulangan ang pahanugutan buot silingon nga may mayara gyapon sang bulang nga matabo apang wala lang gid sang live audience nga yara sa sulod agud man nga malikawan ang pag-gathering sa mga large crowds naton. Said? Kasi maklaruan na tani sa mga sunod nga may nadlaw kung makakonsulta na mga LGU sa ilang mga pumuluyo. Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.